Hi guys! Yari kami sa Panaat Festival sa Mansilingan. Yes, hi! Feeling on. Yuhong giikot mo lang yan. Hi kamuda. Ay, itsura sang nauga sa init. Ang imong ilong nil daw ano na nasa kuan ha. Ang ilong mo daw tok mo na. Namula ra gyud. Ang amon nga IPMR sang barangay Urong Gabanga nga. Hi. Birthday gali ka tong na. Hi. No. Ano naman yung sa Linsan, Kabantalan City. Mayara ang pagkisang sa quiz. Hindi ang bukoy mo. Ilang po. Jalibita. Oh, napaksa na. Biyo na. Sige, piho na. Piho na. Ako na napaksa. Sira. Sira. Ah, una na. Hindi naman ito. Arna. Ilan po? Oh, hindi na. Hindi na magkumpara. Ano no? Gago. Una na sila. Hi, ari na ang ginatulugan man sang aton nga mga babae nga mga participants. Gamitin sila. Hi na. Sinotong nagpanit lubig nga gilambos-lambos. Ari ang winner sang panit lubig. Way man na pungil iya unto. Kuya na dagdag yun to. Hi, hello. So aton interviewon subong nga hapon ang aton nga IP participants nga halin sa barangay Urong, Kabankalan City. Siya ang nagdaog sang panitanay sang lubi. Sumangkoton ta siya kung paano yato na napanitan sang amo sa tuman. Sino gani mo ngalan? Ako bali si Marifer Mahinay. Gapuyo sa Kabankalan City. Barangay Urong. Barangay Urong. So, ano ang imo nga tip nga amo sa to kadasig ang imo nga pagpangit sang sang lubi nga laya? Una-una hindi ko na anan nga ako gid ang makakuha sang First na
hampangit sang lobi first time sa pag ano sa unto. Pero ang una-una gid sa tanan nagpasalamat gid ako sa Dios nga siya gid ang nagaubay sa apon kag nagahatag gid sang kusog kag kabakod. Hindi ko na ano gay tawag sini. Nabulayan. Daway ako nabudlayan sa ginhimo ko pero ato daw hindi gid man sila nga mahampang gid ko sa to pero gintilawan ko kung paano gid maggamit sang pagpanit sa unto sang lubi. So diin nga parte sa imo unto gid ang ginaangkab mo para dasig ang pagpanit. ang akon ano ang sa gilid. Ang sa gilid. Sa gilid. Kag ano gid tawag ni? Daw ang ano lang, bangkil. hindi ang aton di nga bangkil. Bangkil. Oo. Okay, ang bangkil gid. Ang ano lang, hindi lang sila nga seryoso daw, ano lang bala, daw hampang-hampang Enjoy the show Oo, lang daw gid. ma-enjoy ka lang. Oo. So, kasadya lang man no, Oo. nga naka-participate ikaw kag ikaw ang napili nga ipapaniton sa to. So first time gid no. So ato na siya pagwa i-post naton kay para nga maano naton ang aton nga ang skills ang isa ka IP no nga halin sa Barangay Urong, Cabancalan City. So ang background namon dira ho. So basi bay gusto ka i-shout out wa. Sige Shout out ko lang gali ang pamilya Mahinay, Severino, Acosta, tanan lang da sa sitio Tumumbo, Barangay Urong, Aper Balisong. Wow. Okay, shout out da sa taga Barangay Balisong ano. So ara o ang iya nga background no kay wala pa sila kapanyaga. Subong lang sila nagkaon. O ara pero okay lang. No, ilang Are, kailangan kami. Champion sa panit na ilumbi. Unto lang kami. Gani. Grabe gid ang tinao ni IPMR Annalyn aga pang pangit gid man gali iya.